Sa number 8, pagtukod sang apat ka mga economic district sa Bacolod City ang ginaduso sa karon ni Mayor Albi Benitez. May report si Nico Delfin. Sa ginbalay nga roadmap to Super City, ginpatpat ni Mayor Albi Benitez sa mga proyekto kag programa angot sa innovation para mapasanyog pa ang government services pati na mga ginapatuman karon nga mga legacy infrastructure projects bahin sa inclusivity, sustainability kag mobility. Gintagaan man atensyon ang pagpasanyog sang kultura para mapabaskog pang turismo kag ekonomiya. These plans will not happen overnight, as I mentioned. And these plans will not be implemented without your support. We need stakeholders buy-in to this program so that it will be easier to implement. Sa bulig sang urban planner, ginduso man sa alkalde ang pagtukod sang apat ka mga economic centers nga ginalauman mas makapasangkad pa sang investment opportunities sang syudad. Initanan para sa ginahandom nga pagpaayo pa sang kalidad sang pagpangabuhi sa mga Bacolodnon. So now the vision is almost finished. When I say almost finished, we have discussed and deliberated it for the past 2 years. So ang component na lang ng kulang is ang approval or consensus coming from the stakeholders. As I leave it also that they should be part of the process. Hindi lang permission. We also need to solicit proposal ideas and consensual nudge. So this is the forum, or this is the platform for them to be able to make any proposal. Upod sa Bacolod Master Plan and Stakeholders Agenda, ang pila pa ka mga city kag barangay officials katapos ang business sector, mga government agency kag civic organizations nga nalakipan sa mga market vendors. Sa forum, napamangkot kung nga wala nalakip sa plano sa ginadihon nga Super City ang pagpaayos ng estado sa mga merkado sa syudad. Ginsiling ni Mayor Albi nga sadto pa prioridad niya na ang pagtukod sang kuntani bago kag makabig atraksyon nga New Burgos Public Market. Ugalang ginpamatukan ini sa pila ka mga miyembro sang Market Vendors Association. Rason nga nagapanugyan siya karon nga kuntani himuon sa mga market vendors ang ila sini nga bahin para mabuligan sila sang syudad. I have responded favorably with that request. But do your part. Convince your peers, convince your vendors also to accept it. Because as I have said, just like what I'm doing right now, if the stakeholders will not have a buy-in sa mga project, it will be very hard to implement. Ginpahayag sang alkalde nga kalabanan sa mga proyekto kag programa para sa ginadihon nga roadmap to Super City ang malapit na nga matapos. Pero sa among nga summit, ginhaylo niya ang katapos ang private kag public sector nga padayuno ng pagduso sang tikang nga sarang mahatagan sang katumanan pinaagi sa collaborative effort kaupod ang local government unit. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.